Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Good evening friends, good evening mga listeners kag mga viewers. Welcome sa Iloilo Newsline. Please like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Palihugman subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo kung may mga insidente o kung may mga balita. It's 24 kita subuong bulan sang Mayo 2021. Update ninyo kami sa pagpangalagad sa sulod sang isa ka oras agud sa pagpadala sa mga impormasyon kag balita. May mga balita kita nga nagalinyada sa subong nga gabi. Pwede man magpadala ka mo dire sang comment kag mga reactions, labi na mga shoutout greetings para amon basahon. Palihog lang check sa Facebook page sang Iloilo Newsline kay may mga panugyan sanday Iloilo. Check taanay ang pag-asa, ang sitwasyon sang atong panahon. Ajara sa atong linya si Charlie Depra naka-standby sa subong nga mga tinion. Iloilo Newsline Weather Update. May gabi. Yes sir, mayang gabi sa tanan niya tagpalamatik ag televiewers sang Iloilo Newsline. Ari pinakauli nga nakat sang panahon karon nga adlaw Lunes, Mayo 24, 2021. Easterly sa karon nagapekto sa bilog nga pungsod. Bakod sini nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, magapangibabaw ang akon kaysa magalumon tungod magalumon nga kalangitan. May mga isolated nga mga pagulan, dala ini sang easterly kaga localized thunderstorms. Sa karon wala man sila manisipatan nga any weather disturbance o sulod o sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Mahina tubtob makasarangan nga hangin, magahali na sidlangan, panabagat na nasidlangan, magadala sa makana itubtob makasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Antad naman sa atong temperatura nasa 26 tubtob 33 degrees centigrado. Ang adlaw nagturod alas 6:07 kay na sa hapon, magabotak naman alas 5:26 buwas sa aga. Kagaman yung pinakawaling lakat sa panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. So init na kita cha. Yes sir, sa karon na mainit mapaangatong at simpo pero sa hapon na mataas lang ang chance sa mga isolated na mga pagulan. Oh, I see. Kung natapos na ang El Nino. Yes, sa karon wala kita sa sang El Nino, nasa neutral condition na kita sa karon. So, madamo nga salamat Mr. Charlie Depra, sir. Welcome ngayong gabi sa liwat. Mayang gabi, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Sa aton nga mga headlines, National Interagency Task Force magabulig sa syudad sang Iloilo kag sa mga kaprobinsyahanan sa Panay Island matapos nahibaluan sang national nga may strong surge sa subong sang COVID-19 virus. Sa dugang nga impormasyon, DSWD magahatag sang suporta sa mga pumuluyo sa syudad kung maklose na ang mga borders sa Miyerkules, magluwas lang sa Guimaras.
DOH magahatag sang dugang nga medical personnel sa mga hospitals sa syudad sang Iloilo. Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez magahatag sang dugang nga vaccines sa Region 6. Contact tracers sang DILG will be extended. Sa dugang nga impormasyon, biyahe sang Fastcraft sa siyudad sang Iloilo kag sa siyudad sang Bacolod vice versa. Temporaryo ngay suspend bangod sa pagsaka sang numero sang na-infect sa COVID-19 virus buwas nga adlaw. Michael Vincent de Vinagracia nga nasapwan patay sa Baras Rizal ginkumpirmar ni Silay City Chief Police Lieutenant Colonel Robert Petate nga leader sang de Vinagracia Drug Group. Balay na sunog sa Buena Vista. Lalaki na nayas ang pulis sa mga nagainom. Gindakop sa mga pulis sa Buena Vista. Duwa ka riding in tandem liwat nga nagpalupok naman sang pusil. Series bus nakabunggo sa Tiangge sa Hamtik, Antique. Lalaki na sapon patay sa Pasig City. Resulta sang birada simana sang IPPO may report man kita karon nga pagakuhaon sa aton correspondent. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Unahon naton ang commander sang Coast Guard Iloilo Station. Check naton dugay-dugay ang commander sang Philippine Coast Guard sa Iloilo kag siya man ang spokesperson sang Coast Guard District 6 para mabalaan naton kung ano ang ilang nga mga pagahimon buwas nga adlaw kay ti mauntat biyahe anay ang mga fast craft amo ini ang nabutang sa bag-o nga executive order ni Mayor Jerry Triñas. So check naton dugay-dugay ni ang impormasyon sa 0950 nanay. Check na dugay-dugay ang impormasyon upod sa commander sang Philippine Coast Guard. Sa aton nga mga listeners, pwede man kamo makapadala dire sa mga mensahe pagi sa like, share and follow sa Iloilo Newsline. Pwede man kamo makatext sa 0929-254-4135. More power, bringing more to life. Graphics Innovative Mind Compute Techniques, computer-aided services na hamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City sa unang langgit sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau Fire, Molo. Ang graphics ginapanagiyahan ni Sir Manny Sanoy. Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagbase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kagiban pa nga sapat. May clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sang Guimaras Provincial Capital. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalanin sigda kay Doc Ronnie Galia. Mayroon siya sang Facebook page, Ronnie RJ Veterinary Services. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Ang Uma Ilonggo nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato.
Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Gusto nyo mabakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Nga baligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najima. Kung may okasyon kamo, pwede magkapangabay kamo sa ilang nga lutuan kamo. Mayo gid maglutong mag-asawa. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang portahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. So palihog lang nga mag-text ka mo dere o kung magpadala sa inyong mga comment, reaction sa Iloilo Newsline. Kag palihog man subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline para nga kung may event, may mga balita, insigida nga ma-notify ka mo kag mabalaan nyo bisan diin ka mo nga buho, no? Mabalaan nyo insigida kay ti insigida ay padala na sino in-notify ka mo nga may ara nga balita sa Iloilo Newsline. Kay Kernel Pitate, sir, mayong gabi kag sa imo nga mga tinawo dira sa Silay City, Negros Occidental. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake? Magkato lang sa Ceres Terminal Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangitaa ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan kag sabruso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtimpla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, may ara man sa Food Panda ang Sweetie Buko Shake para samtang ara ka mo sa inyo nga balay, pwede gid kamo mag-order. Kadtuan tanang aton nga mga kaundan sa mga impormasyon. I-check naton ang aton nga interview kay Mayor Jerry Triñas. Kay kaina nagpakig-angot siya sa mga leaders sa National Interagency Task Force. Ilabi na kay ZAR Vaccine Secretary Carlito Galvez. Nangayo to sambulig na si Mayor Jerry Triñas. Kay way na sang bakante ang mga hospitals diri sa syudad. Madamo ang nagapilila. Ang mga na-infect sa COVID, masobra 800 na kabilog since January. Amo niyang hambal ni Mayor Jerry Triñas. That's why ang iban nga mga ahensya sang gobyerno nag-commit na nga mabulig. Yaring confirmation kay Mayor Jerry Triñas. Well, may mga na-desisyonan man to kay na madugang sila vaccine diri sa aton, mahatag additional nga mga health personnel by around 60% ang utang sa PhilHealth. Ang mga contact tracers, dugangan ila kontrata kung mag-approve ang BBM, no? Pag gina-intindi nila nga may surge na gidiri ang sumumsatan sa Western Visayas. Oo. So sa sino nga na-diskubrihan nila nga may ara nga surge diri sa Western Visayas, partikularmente sa syudad sa Iloilo, anong ilan na masarang nga mabulig niya? Well, ang DSWD mabulig sa aton sa mga food packs. Ang aton syudad, bakalan ng sa NFA, tag sa mga sa mga pan-goodsman, kag panagtad naman sa mga barangay.
Sugod Wednesday, ang tanan nga non-essential ipasirata. Kag sugod ng Wednesday, masira ang tanan naton na borders. Oh. Negros, Iloilo City, vice versa. Negros, Iloilo. Ang Negros, Iloilo, yung buwas pa na yung masugod, no? Oh. Ang Antique, ang Capiz, ang Aklan, kag Iloilo Province, sugod Wednesday. Oh, sumuupod ang province of Iloilo na sa aton. Ang dumanggas nila Ang lumanggas na wala pa na sa IATF. as IATF. How about ang Gimarasya? Open kita. Ang limara sa open bata. I see. So, sa Subong Mayor, mga pila ang na-infect naton. Sa subong daw, so far daw, 800 na to ang infect. So, 80 na napatay, no? Pero sa Subong ng Halin adlaw may January lang na. Halin lang na January. halin January. But Subong lang yung adlaw Mayor, mga pila. Why pa sang result? Ang subong adlaw, karon pa na sa BAA report. So, ang curfew 10 o'clock to 4 o'clock. Yes, yes. Magduwas da Mayor, ano pang iban nga mga announcement naton? Pagwaon naton ang mga non-essential businesses, masiraan na. Ibilin tala mga essential businesses. Mga pagkaon, mga Pagkaon, mga bangko, mga restaurant, mga big shop, parang restaurant, huwag na dine-in, take-out na lang. take out na lang, kay total niya naman ng mga riders Mayor. Take-out na lang. So, ina mag-effect sa no? Sa ginapreparado pa din ang EO, ginaistoryan pa na ng subong. Pero probably mga buwas o Wednesday. Base, Wednesday siguro, ay Wednesday. sa gusto kibutong tao. Oo. Until when Mayor? 31 lang anay tanaw ta. Hopefully, manaog na rin, no, ang kaso. Kung hindi manaog, well, kita mo, matugang kita, pero pinapangabay ka lang, manaog yung tanay, no? So, ang advice na lang sa mga pumuluyo, kung wala na sila sa nimuon, nga importante, bilin na lang gidanes balay. Yes, so, 25 man sa rato ng tanan, Oo. Partikularmente mga kabataan sa mga kabarangayan, dapat pabili na sa balay, hindi na sa agad ay nampang Mayor. Di ba? Yes. Kamo na ang ato na kabalo. Oo. So, concern nga ni sa mga kabarangayan natin, ang pag-observe natin, ang pagbantay. Kamo na ato nga ginamitingan o po ng sila. Sige. Mayor, kasi may palabot ka pa? Sa subo, dyan, do, wagin man, kung anong iba, i-text ko lang sa inyo. Sige, Mayor. Mayor, thank you so much. Okay. Si Mayor Jerry Triñas, nagapangabay sa publiko. Nga kung mahimo pa lang, why malang kamo sa nga ginaubra sa sagwa, paimuno na lang anes balay. Labi na ang mga kabataan nga nagaedad below 18 years old. Kag 65 years old o kung above 65 years old. No? Stay at home na lang anay. Sa mga kabataan, hindi man kamusagad pinasaway sa inyo ginikanan kag sa mga public official o kung barangay officials ta. Hindi kamusagad gwa sa inyo balay nga maginampang wala face mask. Ha? Kung nali madakpan nyo, huol ina sang inyo ginikanan. Kaya nga, hindi lang yang nga 500 ang multa, 1,000 ang multa. So, pangabay lang gid. Kung ginambalan ka mo sa atong mga barangay officials, tumana nyo. Kay hindi ina para lang sa imo, para ina sa inyo. Pigado subong din ka mangita sa 1,000. One week ang ginapangayo sa aton Mayor. Ha? 1 week lang gid na pangayo ya. Kung may mo, pahimunong lang gid anay. Excelihog ko basa ang mga ang mensahe. From Leslie Londoño, good evening Iloilo Newsline. Hello, mayang gabi. Ang gabi.
from Melanie Regacho Cabalonga. Good evening, Sir John and Trixie. Hello, Mayong Menggabi. Kagawad, mayong gabi. Gina nakasaksi ko na kay kagawad kung paano yung pangsaway ng kabataan mo. Tsakto na kagawad. Iti, budlay na bla. Ano pa magkalinabo, magkaladakpan ba na karon? Mahilang na tani kon. Huol na sa mga bata, huol na sa tanan. Budlay na. Kay Manuelita Sibunga, good evening, Iloilo Newsline. Pa-shout out kay Ben Reyes. Happy birthday. Birthday. Ben Sibonse. Happy birthday. Happy birthday, Benz. I-check na to na ng atong koneksyon. Correspondent direkta sa probinsya sa Antique. Si Resbas nakabunggo. Unutos tiyangge. May na damage. Ang mayara tao nga napilasan. I-check na to ng report sa atong correspondent, Romeng Antonio. Ming, please come in. Mayong gabi, partner Johnny. Mayong gabi. Kagyang mahatad na itong report. Halinrog sa may probinsya kang Antique. Sangka series liner nga nagapadulong sa probinsya kang Antique ang nadulaan sang kontrol kaina mga mas o minus alas 11 ang takna kang aga. Kagadya ang nakabunggo sa Sangkatsangi sa cruising apakadto sa barangay Kasalngan Antique. Ang jang series liner may plate number FWW 681. Kagya ang ginamaniho ni Rinanti Aligarbes 39 anyos kag tumandak kang Negros apang nakapangasawa sa barangay na Uring Pandan Antique. Ang jang series liner ang tuyo pa nga magbiyahe pa agto sa Katiklan partner Johnny. Suno sa driver waay na makontrol ang series kag ginapatihan na nga naduraan dia kang preno. That's why Naglamsot. sige wala na makontrol sige dumiritso sa sangka Tsangi. Mechanical, kung tanawin mo ang Tsangi hamtang ini sa right side kung sa direksyon kang Antique. So, butang balon, Meng, naglamsot ang Yaprino. Lamsot ang iya prino, no? Mostly amo ni ang kabangdanan man kag ang kabangdanan kag ginarason sa kang mga driver kang series kun madisgrasya na. Tay air brake na nadulaan mo. sila sang control bangod nga naglamsot ang prino. Ang mga Air brake namin ang truck ilamin. series na partner daw air brake na mo. Air ang brake na siya. pusnga bla. Oo, air brake na siya. So, amo to nga golpe lang naglamsot niya. Way aguro ka bumbang-bumba, way naguro. Di ko maglamsot ang prino na suno sa pila ka export diri kung maglamsot ang prino daw hindi mo man na maneuver mayo ang manubila. Maneuver mo. Pero ti kung lamsot na, yawan ka namin. Hindi na magkagat preno mo, kaya tiway hangin mo. Amo gani, no? Pero ang lugar nga to nga ginbungguan na partner gani, Oo. tadleng ra dyan. Oo. Although nga liko-liko karsada, pero tadleng yan ran. Oo. Nagdiretso lat na sa may Tsangi. Oo. Buklan tikoon nga galiko tana gadulog galiko. That's why nga kanang apply ta na preno hindi na makontrol ang pagliko na nakabunggo na lang sa kwan. Why sa may napilasan? Dumiritso lang kita na sa Tsangi. Why sa may napilasan, Meng? Mayo lang kay gamay pasahero kag wala man tao ang Tsangi. Bao di Kag buenas sa lang gid. mga bangod nga ni hindi man gid bangod hindi man gid konkreta gid ang Tsangi nga ginbungguan, yang impact hindi man gid tamaan ka grabe, no? Oo. Amo nang ang mga pasahero may lanog-lanog iban pero tamaan ka minor part na dyan amo gid lang man na paslamatan.
Amo na siling sa iban tugaman ini sa madanlog nga dalan kay man Rubia Santiki naga uran-uran raman Oo. partner Johnny. Di kalabanan da inyo, hindi pa nga daan konkreta gid. O kung konkreta man, gin asfalto pa gid sang DPWH. Kaya nanamitan sila sang asfalto. Di ang diyang dalan dyan asfalto, dyan dati ang asfalto, ang karakter kang asfalto. Danlog. Kung gauran, medyo danlogid. Oo. Di mo na nanamitan sang kwan mo. Sang DPWH. Nga na konkreta na asfaltohon pa. Kaya kung maguba ang asfalto, tiltigon dason nila tsugtsugon. Kaya mo na gani kay gina-asfalto, kaya ang rason sinaya sa DPWH, may period ina nga after 25 years, kag kung makita 5 pa nila years ang lang. konkreta nga siminto nga nag-scaling, na nagabuho-buho na bla. Oo. Isiling nila, ispaltohon na lang nila. Pero Oo, di, expire na. kamo sa makongkita subong, na substandard ang pag-implement, nga ulokab ang siminto, wala pag ani iba madarwahan to, ga-scaling ang scaling ba na nga gaukab kag gabuho-buho ang konkreta. Oo. 5 years lang namin. Amen. Di, ang natabo, ang nahimo nanda, wala palang buhay na konkreta, gina-asphalt overlay ron, tidanlag man, Oo. ay man para matabunan ang tong palpak na implementasyon, kang mga project nga concreting project, nga ang kung kaiba, lusaw, laban graba, kulang siminto. Tik ano mo kay may kunayban si ban man nga personnel sa DPWH sa kontraktor mo pero hindi man tanan. Di, manan mo sa experience naman, bisan diin naman kung nga DPWH officers, damo, ginatawaan mo. Muna Oo. sa ibang kontraktor, reklamo man, Oo. luwas sa matao ka sa congressman, ay under sa DPWH, matao ka sa Oo. sa kung ano-ano. Ikaw pa magpa-inspection maabagas ang Gasto. expenses, pati inspectorate team. Hatagan mo, pabahawan mo pa. Basta nga mag-print mo damo, ginatagan mo sang kwarta Oo. mo na nga gamay na lang kisabilin sa kontraktor. Oo. Kaya ang kontraktor, dako man na. Para dako kabihon, ginabawi sa Substandard. sa quality. Oo, sa substandard tibalan mo man na kay hindi blaga pangusisa ka man mo. Kaya although ang DPWH may natawag nga quality control kaya may inspectorate Oo. team ina. Kag may naga-inspection gina nga magbuhos kag bantayan gid kung sakto ang imo timplada. Oo. Ang proportion bala ang ratio na 1:2. Ganiti kung isa bangad nga man anda man ginabaydan sanda, formalidad lang kisa nga diyan kuno abi sanda pero ura mas na-inspekto Oo, bulag-bulagan lang. Oo. Daw, kwan naman Daw Eh. disimulado laman klase ka kwan bla. Te- Amo na nga dalan unta, number 1 cause of accident, bangod madanlog, pagiling asphalt o bumi kapintay, ang porsyon sa Iloilo Antique Road, nga laban sa bukid na, puro na da asfalto, mga danlog, partner Johnny. Oo. Di ko magpreno o kayo, sa pin pa kung gaulan. Oo, laban-laban ginaya. Dahog ka gidaya. Kung hindi ka magdahog, mahalok hingod-hingod mo sa simento kung nagamotor ka. Oo, tiyan mo na ang delikado. Okay lang kung mga largo-largo. So, ginapanomdom ta, maghalong ginangapon ng mga motorista, kapin pa kung asfalto, kag libot-libot ang karsada, delikado kung mag-apply ka prino, madahog kagid. So, para may adlaman, andang porsyon dyan sa may bukid, kabayan kang Antique, Iloilo, dira, damo ang nagakaldisgrasya, bangod sa geographical location sa karsada, nga daw tinaisang manok, muna nga kausaman sa mga damo nga disgrasya, nagakaulong sa pilas ang mga series, ila ka truck, ila ka motorsiklo, mga kabyanan. So par, amo diyang matang report, talirag sa may probinsya ng Antique, Roming Antonio, nag-report para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roming Antonio from Antique. Dire naman kita sa pabati sa inyo. Sa aton nga interview. Aton nga interview kay Lieutenant Colonel Robert
Pitate. Hipi sang Silay City Negros Occidental Police Station. Ano ini siya? Ini may kangtanan sa proliferation sang illegal drugs sa Silay City kag sa kaiping nga mga kabanwanan. Isa sa mga high value target nga drug personality na sapwan patay sa Baras Rizal, no? Kalabot ya siya sa Baras Rizalya kag sa Imos Cavite. Dito gali siya nagpamulya nga madugay na siya nga ginapangita sa Silay City nga ginkilala kay Michael Vincent de Vinagracia. Ini si Michael Vincent de Vinagracia. May ara nga standing warrant of arrest sa pagbaligya sang illegal drugs. Sang nabalaan niya posible nga may nga inugdagdag ang iyang warrant of arrest nangindulaan sa Silay City kag sa Bacolod City. Kag posible nabalaan niya man nga may patong ng ulo ya. Ginapangita sa mga otoridad kag nagdagdag sang patong para madakop ini si Michael Vincent de Vinagracia sang mga pulis nagdagdag sang reward si Silay City Mayor Mark Agules. 300,000 pesos be. Amo na ang ginatag. Tema kon mo 300,000 is 300,000. Dako na ina. Di damo nagapangita siya. Di nabalaan nga ang nasapwan. Amo ini si Michael Vincent de Vinagracia kay may nakita nga duha ka ID. Duha ka ID. Isang dito, amo ini ang driver's license. Kag ang isa, iya ka Imos Cavite. Kag dito nga ginbutang nila sa Facebook page sang Philippine National Police. Tubtob nga nakalabot sa igtalupangon ni Lieutenant Colonel Pitate nga nakit-an nila nga may nasapwan dito sa Baras Rizal kag wala sang liwan amo manigali ang ila nga ginapangita. So, may mga parokya ini siya si Michael Vincent de Vinagracia. May mga sumulunod siya. So, nagapangabay subong kag nagapaandam si Lieutenant Colonel Pitate kung sin-uman ang mga kopdanan pa ni Michael Vincent de Vinagracia nga nagaduso sang illegal drugs, maguntat na kamo. Hindi nyo na pagulata nga maguntay buol nyo sa punerarya. Subong mo way mabalan kung sino ang nagtiro siya gamit ang M16 rifle. Way mabalan? Nasapwan na lang sa mo. Nasapwan na lang sa nga tad-tad sa balang ilawas. Gusto nyo nga magpariho man kamo sina? Di wala mabalaan kung sino ni kontra dito ni de Vinagracia sa Cavite o kung dito man sa Baras Rizal. Kaya nasapwan siya sa Baras Rizal. Kaya kung ara ka sa illegal drugs nga nagapangabuhi, may tendency nga may lansihanay nga nagakalay na po. May tendency nga konsukton mo ang imo gimpautang, maakig pa sa imo. Di posible amo ini ang ginatanaw nga mga anggulo sang aton kapulisan. Kung matandaan ta ang PDEA 6 spokesperson, Ma'am Maria Gracila Tanalio, no, Ma'am Shea, nagpahayag nga may 11 ka drug group leader nga naga-exister sa Western Visayas. Kag isa na dire ang de Vinagracia drug group nga ginapangunahan ni Michael Vincent
De Vinagracia suno kay Lieutenant Colonel Robert Pitati. Ipabati ta sa inyo ang interview ta kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, hipi sang Silay City, Negros Occidental. Si Michael Vincent de Vinagracia Isolano siya sa de Vinagracia gang ginan siyang leader sa de Vinagracia gang. Oo. Diri So, sa nag-operate diri sa siyudad sang Silay kag sa some part of Negros Occidental. mag-ano ni sila sang Beria drug group? Hindi lang ko sigurado sa ang other drug group dyan, no? But as to kay Michael de Gracia, as previous years pa, arang nasa sa newspaper na siyang natag diri na leader sang de Gracia kang diri nga nag-operate sa Sinay and some part of Negros Occidental and include the city of Bacolod. Oo. But sa isa ito nga ginambal mga magkulang nga drug group, hindi ko particular siyang pinakil. Oo. Pero paano ni sa sir nga nakalapot dito man? May mata siya sa Baras Rizal? Actually, as per records of our police station, way back in year 2016, nag-surrender rin siya sa programa sa PNP, nantok ang Oo. nag-surrender siya din sa police station. Then after that, nanindulaan sa. In fact, last year, sometime in October 2020, nagwaanin ni siya sa warrant of arrest sa sala nga violation of Dangerous Drugs Act, no? Particularly the Section 11 of RNA 65. So, may warrant of arrest na ini siya. Then, ginapangita na ini siya nga itong operatiba diri sa siyudad sa Silay. Muna galing daw na siya nga nagpakad ko sa San Luzon. Nagpamulya siya. Why na-serve niya yung warrant of arrest niya. Last October 2020. Oo. So kibot lang kamo nga mo ning natangtan niya nga may multiple gunshot wounds siya kag nasapuan na lang. Oo, actually abot man sa aton ito talapangod na na ato siya sa Baras tungod man sa mga posting sa social media na accordingly si Michael de Vinagracia ang found dead body dito sa parts ng Baras Rizal. Then nag-coordinate kita sa Baras PNP and on May 21 na-confirm nila na si Michael de Vinagracia ang nasapuhan dito ng bangkay sa Baras Rizal tungkol kami na-recover man na driver's license sa iya posisyon. Then, right after that, in-claim siya sa iya manghod dito. Positively identified na siya si Michael de Vinagracia. So, ang iya bangkay, gindala pa sa Silay? Wala ako sa idea pa sa plano sa iya pamilya. But according to the investigator on case sa Baras PNP, gina-process ang iya manghod ang pagkuha sa bangkay. Accordingly, pagdadala nila din sa Silay. Oo. Hindi pala sir nga... Matasog na wala pa naman. Daw siya ini ang ginatagan sang patong ni Silay City Mayor Mark Agoles. Oo, ko sila sa mga last year pa, no? Nabasa ko na sa mga previous posting sa mga newspaper press releases. Ginapatungan ini siya ni Mayor Mark Goles ang padya. 300,000 kung sino man makadakop, makakuha siya. Oo. Bangod gay may pending sa nga warrant of arrest. May pending warrant of arrest kada known personality sa diri pag sa drugs. Ay considered as a high value target namon diri sa Silay si Michael Vincent de Vinagracia. So ano ni sir ang epekto
kay why na ang drug group leader sa Divina Gracia drug group, no? Anong matabo niya may posibilidad na maghahaganagan ang proliferation ng illegal drugs sa silay kag sa mga kaiping nga mga kabanwanan. Pananawan ko siguro dyan, no, kasi mag-hagan-hagan ini pagsulod siyang drugs diri kay nadula na ini si Michael de Benagracia. So, hindi man nga to estimate kung mga pila ang pag-reduce sa illegal drugs. As of now, wala kita sa mahatan estimate. Pero mahatan ko lang mga previous na apprehensions nato, mga previous na conducted operations nato na illegal drugs. Malink naton tanan kay Michael de Benagracia ang source. So, hindi lang ini sa nga ara sa PNP watchlist. Ari man ni siya ang iyang ngalan sa PDEA, maambal na ton nga PDEA 6 Identified Drug Group Leader, ini si Michael Vincenta de Benagracia. Ara man na siya, kay siyempre ari na sa natam na to siya as high value target, high value individual siya pag sa drug. Mayara naman ayan, sir, nga namotikan ka mo kung after de Benagracia, may mga tuhaw naman ayan, o kung mag-tindong na leader? Padayon nato ni monitor nila dyan, no? Kung may haraman. Ani, wala na lang, no? Magtuhaw magkabay pa nga wala na gid nga hindi man nila tanaw na lang nila ning natabo kay Michael de Benagracia. Maging lesson learned. Lesson learned. Kung ubra ka sa hindi tama, may paglalagyan ka. Muna yung wala na sa may magsunod ni siya, no? Kabay pa, sir, nga why na ni sir nga matabo nga may another nga Michael Vincent de Benagracia pa. Kabay na nga wala pa, pero kung may arak man, ari kami dito sa sila yung PNP, nagpadayon sa pag-operate kag maglagas na sa ina dyan, no? Ng arms of the law, hindi kita magpahuway, i-operate na mo na. Tapos pinaka puwersasang gobyerno against those illegal performing illegal activities, all arms of the law gidyang managas na sila. So ang would be substitute siya or whatsoever, kaya mo lang namambal ko, no? Naging na sila, lessons learned naging na sila na hindi pa lang bagay mapalagyuhan nila ang arms of the law. Bakit ginang panahon na madakop sila, pero hindi sila galing, hindi pa man nato sigurado kung basta damo pa man sa mga kontra dito sa kontra sa Manila, so natabo sila. Sige, sir. Sir, pagi sa Iloilo Newsline, thank you so much, kaga may gabi, sir. Sige dyan, madamo man salamat sa inyong mga tagpalamating, no? Nabatian si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, hipis ang Silay City, Negros Occidental Police Station. So, lesson learned ini sa mga drogista, puntate nyo na ina ang illegal nga droga. Kay hindi lang para ini sa inyo, para sa inyo pamilya, para sa mga pumuluyo nga na biktima ninyo. Karon maklaim ang inyo nga pamilya, kami biktima man. Anong ginalinanhaw? Pamilya nyo, amo ang nagaduso, nagabaligya sang illegal drugs. Why ka mo maluoy sa mga kapareho nyo? Nga naguba ang ila pamilya, bangod sa illegal drugs, kay amo-amo nalanggit nga kwarta, ibakal pa illegal drugs, mga kagamitan ipang prenda, ibaylo illegal drugs. Halit ni sarot ini sa sosyudad. Inyo ya income ang ginalagas nyo, pero ang kahalitan waay ninyo ginatanaw.
Lihog ko basa be ang mensahe. From Pat Marshall, good evening, Sir John and Trixie. More power on your program. Hello, thank you. Thank you kay Lieutenant kay Lieutenant Gania, no? Hipis ang San Lorenzo. Kay Diraman kay Major Ferrer sa Nueva Valencia, kay Major Bermejo sa Jordan Guimaras, kag kay Lieutenant Colonel Ali Stember na ni promoted ka na pali sa Police Lieutenant Colonel na. Kay Lieutenant Gary Diaz Diraman sa Panitan, Capiz. At sa pamilya Diaz da, no? Sa Panitan, Maayon Kwartiro. Pamilya ano gani ni? Celestial. No? Diraman sa Kalinog. Pamilya Protasio. Pamilya Protasio dira sa Dumalag, sa Dumaraw, kag sa probinsya sang Capiz, mayong gabi. Ano pa? Liw ko basa ni ang kwanta ang aton nga sponsor dalang unahon ko lang ni. Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kaya Attorney Hansel Didulo mayong gabi. More power Iloilo, bringing more to life. Anytime tanaw-tanawan nyo, time to time, from time to time, liyog tanaw sang Facebook page sang Iloilo Newsline. Kaga tanaw ko muna sa YouTube, pero sa Facebook page, dira namon gina-posting ang announcement sang More Power. Kaya may mga announcement sila mo, insigida nga gina-posting na tunda. No? Excuse me. So, na-posting na tunda, so liyog lang tanaw. Tanawan nyo permeda palihog. See? Happy listening and watching. Lowleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapangubra sang mga building kapareho sang mansions kag mga balay. Nag-resign man sila sang mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ilay opisina ara sa Block 5 Phase M Francisco Homes Quejo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabangs Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz Page sa mobile number niya 0939-812-6336 o kung pwede man ma-email sa maria_rosem@yahoo.com. CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Kagusinda Concheta, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta. Mahapos istoryahon si Cheryl Lucindo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. Hindi ka mo makalipat ha. CL Diaz Poultry Supply. Barato na nada mga feeds. No? Pili lang kamo kung ano klase nga feeds. Kag kung ano nga mga bulong para sa manok kag baboy. Ara sa CL Diaz Poultry Supply. Sa kay Tiayda, no? Lucindo. Ag sa kay Day Veronica, thank you so much, gid. Labi na kay Pare Raul Gordobe. Jan, musta ka na dyan? Hello. Hello, Jan. Sa pamilya ni Pare Raul da sa Boulevard, Mulo, mayong gabi. Kag sa mekaniko, sa TR. Kag sa mga pintor, sa TR, mayong gabi.
Kay Toto Chat, nakapaniben ka na? Bato niya na itong ipadala nimo. Oh, bato niya. Halong-halong sa imong fish pan, swimming pool nga gamay. Ha? I-check na to na report naman ni Danny Villases na gikan sa Guimaras. May pinalupok naman to. Ha? Ano hindi na ni matap na sa aton nga mga pulis? Pabayaan na lang ini. Kag may ato pa dito nga ano ni panawag? May may lalaki naman to nanaya sang pusil to sa mga nagainom-inom. Kay kamo man nabibalaan nyo naging hindi pwede. Matumpok-tumpok kamo ka mag-inom-inom. Ito hindi, sino maning tarso niya nga. Nagkadto da sinyo kaga magbunot sa pusil katayaan ka mo. Tanawan nyo. Yari ang report upod kay Danny Villases. Yes, John. Go ahead. So, sige, thank you. Okay. Now, this time, ay may dikit pilaya sa mga balita sa abon sa probinsya sa Guimaras. Una ito diri ang tiraman niya ka mga informasyon nga na kuha kayo na sa mga nakalabot diri sa amon. But by the way, but lamang magpasalamat si Police Captain Von Lamson, ang Police ang Brigada PNP sa mga nagabulig man sa iya, no? Kasi bago sa din naging hipis ang pulis sa Bonavista, agud man sa pagkampanya batok sa mga batok sa illegal nga mga aktibidades labi sa illegal drugs diya sa bayan sa Bonavista, no? So iya kita ginagin pasalamatan gid, no, sa mga bumulyo pagi sa sining programa sa ila sining full support, no, sa pagkampanya batok sa mga illegal nga mga aktibidades. Now, di kita sa pilaya ka mga balita. Dan? Yes, Dan. Lingon mo sa palihog, naton ko nanong imoda nga mga programa, pabalalang kami. Kaya naton si Migo mo, willing gina mag-support sa imoda. Once do kay na sa ngay mga signal sa ako, no? Nagawid lang kita. Subong Dan, subong. Kung gabi Okay ko na, okay na. Try ka ba niya kung di nga ako din nga kung di kung pwede nisa. Dan, subong niya, okay na? Okay na? Okay na, Dan? Hello? Oh, no, Todd? Okay, Dan, go ahead. Oh, ano to? Silo sa spiyak? Oops, utodgin mo. Okay lang. Check ta ang report ni Danny. No? Ara na sa? Lihog ko Dan, pikapadan. Ang tawag, lihog nang. Check na to na report ni Danny. Ang hipis, ang Buenavista, gatanaw gali di. No? Gapamatigit siya sa aton. Gatanaw sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Kaya kita basta may ara ka mo programa para sa tanan, para sa kayuhan sa mga pumuluyo, welcome gid kamo diri sa Iloilo Newsline. Dan, okay na signal? Sige dyan, kaya medyo siguro sa ako, siguro di ko nga presyon diri, mahita ko sa... Pero Dan, okay naman, Dan. Dan, okay ng signal mo. Okay naman? Okay na yung signal mo, wala problema. Pamangkot ko, mabatian mo ko. Oo, kaya do kay nabalas ang tamakanitis, ang imodi nga ako sa akong sulod. Dapat akong daw, okay na akong daw. Kaya problema, Dan, why problema? Ang sulod mo ni mo, de, loud and clear. Subong niyang amon. Okay. So, ari ang pila sa mga balita sa niya sa bayan sa probinsya sa Guimaras. May nakuha kita nga mga informasyon nga isa dyan ka sunog na runtad sa bayan niya sa Barangay Old Poblacion o sa may Sitio Daliran sa Barangay Old Poblacion, Bonavista, Guimaras. Ginigin na estimate nga nagalambot sa mga 80,000 pesos ang damage nga na
nagpag sining sunog sa bayan niya sa sining ang adlaw, no. Ang report nga baton nga mismo si Elvis Hilugo Iison, 34 edad, sa nga muman nga lugar nag-report personal sa makatapo sa nga Buena Vista Fire Service Protection kag isang policeman nga ayos ni nga balay partially na sunog ini kag nadala ang pila ka mga gamit niya, no, para sa mga amplifier, tape-right, Durabox, electric fan, kag may cash atong undetermined kung pila, no, ang valor sang cash nga dala iya sa amo nga pagkasunog nga tinguhan pa karon sa Bureau of Fire Protection sa Buena Vista kung ano gid ang gintunaan sang pagkasunog sining pulian ni Elvis Hilugo diyan. Now, dugang pagig nga mga balita, sa natigad itong adlaw atong din report niya may tatlo dito ka motorsiklo na may mga angkas ini. Kung nilawad pa nga do tatlo ka motorsiklo nga may tatlo ka mga angkas nagpalupok sa mga dito sa may abila. Now, ali naman, no, kagabi man, na isa man diri ka report ang nabaton sa Buena Vista Police nga sa diin may duwa ka mga motorsiklo may mga backrider nga nagpadulong sa pulian ni Arnel Gabuyog sa barangay Supang sa Bagyapon sa Banwa sa Buena Vista nga ato naman sa report nga din at din conduct ni police sa Matasantian sa Ninier Ferrer kag sa isang nga mga kaupdanan nga mga alas 10:20 ang takna sa gabi may duwa ka mga motorsiklo nga may mga angkas hindi sila nga nagpadulong sa pulian at ubang sa pulian sini isang kagreklamo kag nagpalupok sa pila ka bisis nga sila nakatagini sa pagkapuhag sa mga tao dito kag sa mga bystander nga sunod sa report nga ining si Kabuyog isa ka police vendor kag wala masabi sa mga bulwados nga sang pila kuno ka mga inadlaw may nabaton sa nga mga pagpamahog sa yes nga porsyon sa wala may buluan kung sino ito mga tao nga to. Now ang magkatapos sa Buena Vista Police nagapatingwa karon sa pag-imbestiga kung sino itong duwa ka mga motorsiklo nga may angkas ang nagpalupok sa pila ka pieces nga ang pulkariya sa balay ni Arnel Kabuyog dyan. Now dugang pagiging mga balita may pagiging pagbayular sa RA 10591 o kung ang paghupot man sa armas sa lutang ang punong barangay ang punong barangay ako si punong barangay Victor Perez sa mga isa isang barangay Tulio nag-report man sa mga tapos ang Buena Vista Police na kadiin may isa ka persona na ginapatiyan ini nga ra sa dalom sa makahulubog nga ilimnon ang ginasipitsuan nga mo nagpalupok sa grupo nga naga-ininom isa ka lugar sa mga isa ka bahin sa mga barangay kag dito nga nagpuag ining mga nag-ininom nung mo sanday Jenny natuntun Jerry natuntun di la Cruz 38 si Romeo Noniscan yung Mega 24 anyos si Edi Noniscan Umega, Santa Nueve, Rey Piudina, Noniscan, Santa Uno, inasasaran nun sa mga manginista na sa diin, Santa Isla, inom sa kalugar sa mga barangay, ulpig lamang ulhot ining suspect nga sa report may dala ini siya nga armas lupang kag ginatuyo o aim o kung ginataya ini sa mga grupo kag dito nagluntad ang nilagan sing mga nag-ininom tungod sa itong nga pagkaya sa ila. Now, ang suspect nga ni din kilala kay Jason Muica Diskaya 28 anyos sa isa ka fish pond caretaker o kumanog bantay punong sa may nga isa pamulyo sa barangay Balagon, Liganes, Iloilo, pang temporaryo nga nagapuyo sa muman nga barangay.
So ang inikro nga kaso rana sa papainakop sa nga Buenavista PNP para nakagawa ini sa matapos nga nag-lapse ang regulatory period. Reglementary. Yes, yan. Reglementary period of detention. Reglementary, nagwa ini siya kay na matapos ang nag-lapse is nga regulatory period, I'm sorry. So, amo ni no, ang nakuha ng mga informasyon sa bahay niya sa amon sa police file, diri sa bahay niya sa Banwa sa Buenavista, sa probinsya sa Guimaras. So, pagdyan do, mamala din ato nga nakuha ng mga informasyon, no, kagado na di tayo magkita nga do matawaya kami diri. In spite of isang pilari ka baga natupak ng ulan, kag-force sa missing ko na si Police Captain Von Lamson, paklamat gid pag-ising programa sa mga pamulyo, no, nga sila nga pag-full support man sa iyang nga reputasyon bilang hipi, magong hipi sa pulis di sa bahay niya sa Buenavista sa probinsya sa Guimaras. Salamat sila kay Basti Balibay, narigasmati man sa sininga programa no, sa journal Visayas. Thank you very much. Saya mula kay Boss Giovanni Bahay. Kay suman sa kay Roy Shihar. Thank you very much sa Roy. Mga salamat na pag-support naman sa sininga programa sa Iloilo News Line. Salamat. Daniel Villasis, mga bigaling sa Guimaras para sa Iloilo News Line. Thank you so much sa report ni Danny Villases na gikan sa probinsya sang Guimaras. Alin sa Guimaras kadtuan ta naman ng report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo. E-check naton ang report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo, Roel Arbael. Yari report ni Roel. Well, please come in. Maya dayari nga gabi, Sir Janay kag Inday Trixie. Yari na ang balita Gabi. nga aton nga pagkadalon sa subong gabi nagikan sa kabukusan nga probinsya sang Iloilo. Una nato nga balita no, isa ka bangkay isang lalaki nasa puan dira sa talamnan sa syudad sang Pasig kagina sang aga. Dead on arrival na no sang gindala sa Pasig City District Hospital ining biktima nga si Jovi Barbero, 53 anyos nga residente sang barangay Mambiranan, Piquiña no, Pasig City, Iloilo. Suno sa investigasyon sang Pasig City PNP nga nasa puan sang kagina sang aga sa talamnan ang bangkay ni Barbero nga nagahapaon. Kagini siya ulihi nga nakitaan sa nga nagatagay-tagay no upod ang iyang mga biyan kahapon sang hapon. Kag padayon pa ang tulid nga investigasyon sang Pasig City PNP kag natalana naman nga iga paidalom ang sa autopsy ang bangkay sang sini nga biktima suno sa Pasig City PNP. Sa dugang naton nga balita no, nagapangisda nga or impounded no, illegal nga nagapangisda sa sakayan sa Kalarawran sang Concepcion, Iloilo, dakop sang kapulisan no kag impounded ang ining motor bangka. Kaginagid lamang sang aga no, Mayo 24 or subong lang gid lamang adlaw ang sakayan nga ginadala ni Nonong Magallanes no, 45 anyos nga residente sang Odyungan, San Dionisio, Iloilo. Kagina sang oddo no, gilayon naman nga ginrelease ang nasambit nga sakayan sang maitso na sang tagiya ang nagakaigo nga pinalidad. Samtang sa banwa naman sang San Enrique, Iloilo, dakop sang kapulisan no, kahapon no, Mayo 23, si Ramil Daras no, 53 anyos kag residente sang barangay Kumpo, San Enrique, Iloilo, sa giniwat nga joint operation sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company kag Barotac Nuevo kag San Enrique PNP. Ining si Daras is wanted din siya sa paglapas sa RA 9175 o kon illegal nga paggamit sang chainsaw. Serbi kay Daras ang arrest warrant nga perbado ni Judge Domingo Casiple sang branch 68 RTC 6. Yara na sa paginakop sang San Enrique PNP ang suspitsado kag may 48,000 pesos nga piyansa no para sa iyang temporaryo nga kahilwayan.
Samtang no sa dugang nato nga balita, pito ka lalaki dakop sang kapulisan sa pagbilar sang Provincial Ordinance 2020-225. Kung ining ordinance no Provincial Ordinance nga kung sa diin wala nagasuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar no ining Provincial Ordinance 2020-225. Nga kung sa diin samtang nagaiwat sang mobile patrol ang kapulisan, tatlo ka lalaki no nadakpan dira sa Gimbal Iloilo no sa barangay Bagumbayan, Gimbal, Iloilo. Kagapat naman kalalaki ang nadakpan sa banwasang Zaraga, Iloilo. Gilayo naman nga ginrelease ang mga violator matapos nga makabayad sang nakakaigo nga penalidad no. First offense kagang dira sa banwa naman sang Miagaw sang Gimbal, reprimand lang ini siya. Apang sang Zaraga nagbayad gid sang sang penalidad no sang penalty gid. Sa dugang naton nga balita Sir Johnny no aton nga pagapat-paton ining birada simana sang Iloilo Police Provincial Office kung sa diin nakakuha kita sang information no sa sini nga hapon apang ang ining birada simana is magalawig pa tubtob subong nga gabi Sir Johnny. So halos ang tanan nga kabanwahanan no naka-deliver na sang ilang accomplishments. Kagato na pagapat-paton ang pila ka mga kabanwahanan nga naka-deliver sang accomplishment kag sa buwas no aton nga paga-discuss ang mga kung ano bala nga mga banwa diri sa syudad diri sa probinsya sang Iloilo ang may pinakamadamo nga accomplishments ang sining birada simana sang Iloilo Police Provincial Office. Kag expect nato no nga sa buwas no ano naton madugangan pagidining accomplishment kag sa buwas i-discuss nato na kung pila bala ka porsyento no ang ginsaka sa mga accomplishments kag accomplishments ang Iloilo Police Provincial Office versus ang nakaligad nga birada simana. Ining birada simana Sir Johnny is mga pagsikop ni sa mga most wanted person kag mga wanted persons kag subong man sa mga pagbangdakop sa ining may mga illegal possession of firearms. Mostly no mo na sang focus ang birada simana sang Iloilo Police Provincial Office. Unahon naton pagkapat-paton na gid lamang naton ang pila ka mga kabanwanan no nga naka-deliver una sa mga ilang accomplishment apang ginasaliwat no buwas no bantayan ang kompleto no nga detalye sa sining birada simana kay halos mga tanan nga mga kabanwanan is naga-deliver man sang ila sining accomplishment sa ila tagsa-tagsa ka mga area of responsibility. Sa banwa sang Miagaw no isa ka wanted person ang ilang nadakpan. Ini kagina sang aga gid lamang no. Ining suspetsado na kay ngalan kay Wilfredo Nualda no. Wilfredo Nualda o kon alias Will no. 53 anyos kag ini siya taga residente sang barangay Maricolcol, Miagaw, Iloilo. Ang iya nadakop siya no sa iyang wanted niya sa kaso nga direct assault no. Kag ang iya sining arrest warrant pirmado ni Judge Catherine Rose Hitalia Baliatan no sang Municipal Trial Court sang Miagaw, Iloilo. Kag may 36,000 pesos nga piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Kag na sa subong no ang suspetsado sa paginakop sang Miagaw PNP kag natalana nga pag-turnover sa nagakaigo nga korte. Samtang sa banwa naman sang Tigbawan, isa man ka wanted person no ang ginserbihan sang arrest warrant ining suspetsado na kay ngalan kay John Lee Tayungtong. 28 anyos kag single no resident sang barangay Cordova Norte, Tigbawan, Iloilo. Wanted ni sa kaso nga 2 counts of sexual assault. Kag mayara ni sa nga bail bond nga piyansa nga is 200,000 pesos no para sa iya temporaryo nga kailwayan. Kag inserving ining arrest warrant nga pirmado ni Honorable Nilita Hisusa Arbolida Bakaling no ang presiding judge sang RTC 6 sang branch 72 dira sa Gimbal, Iloilo. Yara na sa paginakop sang Tigbawan PNP ning sambit nga suspetsado kag natalana no nga pag-turnover sa nagakaigo nga korte. Samtang dira naman sa banwa sang San Rafael, Iloilo, isa man ka wanted person no ang nadakpan no sa kaso nga grave oral defamation no ining malicious mischief kag grave oral defamation. Ining suspetsado nagangalan kay Martina Ferte, 54 anyos kag residente sang barangay Kalaigang, San Rafael, Iloilo.
May piyansa ni sa no sa iya sining malicious mischief ining 3,000 pesos kag 18,000 pesos man sa iya sining grave oral defamation ang iya nga piyansa no 18,000 pesos. So may kabukusan ini nga 21,000 pesos no nga 21,000 pesos nga piyansa. Yara na sa paginakop sang San Rafael PNP ang nasambit nga suspitsado kag natalana na nga pag-turnover sa korte. Kato naman kita sa banwasang Ahoy, Sir Johnny, no? Kung sa diin, tatlo ini ka wanted person ang ilan nga nadakpan sa subong adlaw. Una diri si Panchito Centino, 54 years old, no? Nga residente sang barangay Malayuan, Ahoy, Iloilo. Ini siya wanted sa kaso nga estafa. Kag mayara ni siya 18,000 pesos nga piyansa, no? Rekomendado nga piyansa nga ang iya nga arrest warrant ginisyo ni Honorable Danilo Balagtas, acting judge sang 5th MCTC no Municipal Circuit Trial Court sang Barotac Viho, Iloilo. Yan na sa paginakop sang Ahoy PNP ang nasambit nga suspitsado kag natalana ng kapag turnover sa korte. Dugang nga balita no gikan mismo sa banwasang Ahoy, Iloilo. Dakop man ining si Janet Centino man, 53 anyos no kag residente man sa barangay Malayuan, Ahoy, Iloilo. Ini nga kaso estapa man, no? Estapa man niya nga kaso kag may 18,000 pesos nga rekomendado nga piyansa nga pirmado man ni Honorable Danilo Balagtas no acting presiding judge sang 5th MCTC Barotac Viho, Iloilo. Ang iya nga arrest warrant kag ang iya sining piyansa 18,000 pesos no. Kagyara na sa paginakop sang Ahoy PNP ining nasambit nga suspitsado. Sa dugang nga balita, Sir Janino, gikan gihapon sa banwasang Ahoy, isa naman ka wanted person ang ila sining nadakpan no, ining suspect nga si Grace Mayordomo, taga barangay Luca, Ahoy, Iloilo. Ang iya sining kaso amo man no, swindling man, estafa no. Kag may rekomendado ni siya nga piyansa nga 18,000 pesos. Yara na sa paginakop sa Ahoy PNP ang nasambit nga suspitsado kag ay natalana na nga pag-turnover sa korte. Dugang nato nga balita, Sir Janino, ining kantanan sa Birada Simana sang Iloilo Police Provincial Office, gikan sa Barotac Nuevo no. May nadakpan man sila nga isa ka wanted person, persona ni Roski Arabijo no, 48 anyos. Kag government employee ni sa kag taga barangay Poblasyon, Anilaw, Iloilo. Ang iya sining kaso, Sir Johnny, is libel no nga ginisyod ni ang iya nga arrest warrant ginisyo ni Judge Domingo Casipli Jr., assisting judge sang RTC 6 branch 68 no dra sa Dumangas, Iloilo. Kag may rekomendado ini nga piyansa no nga 30,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Yara na sa paginakop sang Barotac Viho PNP ning nasambit nga suspitsado kag natalana nga pag-turnover sa nagakaigo nga korte. Kag bantayan buwas, Sir Janino, ay patpat na tundugang ining accomplishment sang kada kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo, may kang tanan sa Birada Simana nga kampanya sang Iloilo Police Provincial Office. Ikan lamang diri no sa probinsya sang Iloilo, ini si Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Roel Arbael connection ta sa probinsya sang Iloilo. Tanyo, punggit urot. Mabatian nyo lang diri sa Iloilo Newsline kung ano ang mga nagaklainabo kada probinsya. I-check naman naton ang update sa COVID. No? Kaya diri sa siyudad sang Iloilo, ang Balmayor nagsaka ang mga na-infect sa COVID-19. Mayong gabi lang sa aton nga mga pulis sa Police Regional Office number 6 sa ICPO. IPPO, Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Bacolod City Police Office, mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi man sa aton listener sa Victorias, sa pamilya Novera, Plaga, pamilya Gumbok, pamilya Yanson. Mayong gabi dira sa inyong tanan. No? Kag mayong gabi man sa taga Dumangas,
connection ta sa na Banati, mayong gabi, dira sa Saraga, sa Liganes, mayong gabi, sa Liganes da kay Deputy Chief, kay Lieutenant Ryan Orleans, mayong gabi. Nagdira man sa Dueñas, kay Major Jose Ray Pabalan, mayong gabi. Kay ni Jim kay Digol, musta na kamo dira? E-check naton ang update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Philippines searches DOH.gov.ph. New cases 4,973. New recoveries 6,666. New deaths 39. Total active cases 48,917. Total recoveries 1,115,806. Total deaths 19,983. Western Visayas searches wvmc.uh.gov.ph. New recoveries 214 plus. Total reported recoveries 36,404. New deaths 8 plus. Total reported deaths 1,055. Total active cases 6,136. Total cases 43,609. Local cases Aklan 9, Antique 7, Guimaras 1, Iloilo City 37, Negros Occidental 102, Bacolod City 46, Iloilo City 44. Worldometer source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 167,653,596. Total deaths 3,480,642. Total recovered 148,687,724. Iloilo Newsline COVID Update. Kay Pat Marshall, good evening. Mayo lang nga pagpamati da hasta sa imo nga mga himata. Mayong gabi. Happy listening and watching. Mayo man nga pagpamati kay Gingging Kanto Sotari Duna. Kay Sir Nards dira sa Amerika. Kay Nining Salis. Kay Maninay Nina Salis kag Maninoy Tami dira sa Amerika. Mayong gabi. Totong Salis, kay Nonoy Benito, kay Toto Riles, kag Mary, mayong gabi man sa UK. Kay Ma'am Ross Taunira Mital dira sa Texas. Ma'am, good evening. Kay Edie Moriera sa Canada. Ay Alex Vidal dira man sa Amerika. Mayong gabi sa inyo. Nimia Marquillero, kay Maninay Marquillero, mayong gabi, kay Romar, mayong gabi. So, sa mga listeners man naton sa Super, mayong gabi, dira sa Rizal, Palapala, 1 kag 2, mayong gabi sa inyo. Lihog lang padala diri mensahe nyo. Kung may harapan ka mo nga pa-shoutout, palihog lang diri sa Iloilo Newsline. Kag kung may hara ka mo mga text o kung may palabot ka mong informasyon o kung gusto nyo magpa-ads, palihog lang, text diri sa 0929-254-4135. Sa mga vendors, mga porter, kag subong man mga gwardya, mga empleyado sa Balyacar Transit, mayong gabi sa inyo nga tanan.
Kay Sir Boy Sikinya, kay Ma'am Kate, mayong gabi. Sa tanan nga manunodlo, kay Dr. Leo de Duroy man sa chat, kay Dr. Belleza, sa mga batch ni Dr. Leo de Duroy, batch ni Gingging Kanto sa WBCST, mayong gabi. Kay Den Juanisa, Den, musta na? Kay Kayo June Pornel, mayong gabi. Kag sa iban pang mga listeners naton sa Metro Manila, ay correspondent naton Juliano Puerto Bagat sa Metro Manila, mayong gabi. Kay Melinda Katahay ba, pulaw-pulaw, mayong gabi. Kasi sa sunod ngayon adlaw basi makatawag ko da si mo. Ha? Eh daw ikaw giniangayan sa mga bit assignment da mo. No? Basi angayan, ikaw giniangayan. Kay Aljon Laksi, mayong gabi. Sa tanan nga mga tapos sa media, mayong gabi sa inyong tanan. Salamat gid kay ginubayan naman kita sang mahal nga makaserbisyo sa inyong subungad. Kagabay pa tumano naton kung anong hambal sa aton mga lideres para mapanubo ang COVID-19 infection sa syudad kag probinsya sang Iloilo, bilog nga Western Visayas. So to magsunod kita kung ano man ang ginahambal sa aton. Ha? Hindi kita magpakatigaan sang bagul. Sa tanan-tanan nga pumuluyo sang South San Jose, North San Jose, San Antonio, Molo, Tabukan, sa Boulevard, Kalumpang, sa mga barangay officials, punong barangay, mayong gabi sa inyo tanan. Kay Nonoy o kay Toto Onyok Edgardo Desiderio, Edgardo Novera Desiderio, congratulations for passing RADTEC exam. Congrats. Congratulations. Congrats. Alin sa imo pamilya kag diri sa Diaz family. May kuan galing, may moratorium subong hindi ka kagwada. Dira ka lang. Bago lang baton naton mensahe. Congrats Toto Toto Edgardo Desiderio Jr. Ata ni Tita Merlenda sa taga Dakumon. Mayong gabi sa inyo, taga Upya, mayong gabi. Congrats gid, congrats. Dira man sa Teresa sa pamilya Haliki, mayong gabi. Kay nong Goryoda, kay nong diba, si nong Goryo, kay nong Matabo ka de, dalong ka nong Mando, ay Ma'am Gina da, nagaras papa mo, tabok de. Sa pamilya Gamarcha, Ganansyal, Estember, Ganhe, pamilya Baat, Galia, sa pamilya Disilos Bautista, sa pamilya Lisaw. Mayong gabi sa inyo nga tanan. So diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagan. Ini ang inyong nga mga alagan. Trixie Faith Camarche Diaz. Ag ako naman, upod gali kay Sweet Dawn, naguna lang siya. Sa mga classmate siya, may gabi ko no. Toon gid mayo. Ako naman, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas.